Ito nga nakakuha man medical assistance kay kong Greg nga dako gibulid para sa amon. Wow. Okay. Tahom no kay scholarship. Ay, amo na bala nga part nga gagibiin ko da mo. Mga sir, gakadumduman mo. Oo, siyempre kay ka-relate ka balahaw. Amo na nga daw inang part dira ginakomos ang akong korason. Scholarship amo na sa no ati. Masiling mo importante gini mo kay parang growth mo bala. Yes. Kag ang intelligent mo maano gid matubo gid. Yes sir, ano pa gid ang pwede mo maano sa mo kito ka exciting gid nga hapon para sa aton. Sir, scholarship, ang medical assistance, ano pa gid sir sa inyong barangay be? Kag usually may ginapangatag nga si kong Greg sa amon nga kisa ka man dari pack sa amon nga barangay kag ipang distribute man namon. Kag kada December makabaton gid ni kong Greg mga food distribution nga makabulig man gid sa amon. Katahom no. Kag sa ano pa gid sir? Anong pamagi pa gid sir John? Ano Anyway, pa madugan? Sir Rod, i-clarify ta lang po ang sa food distribution. I think Carl is talking about the food pack distribution sang nagsugod na ang height sang ECQ. Okay. Tama ko, Carl? Tama, Carl, no? Oh, yes, na. Correct. Mm. Yes. Yes. Ano pa gid ang madugang ta B Carl? Ano ang sa sports B? Guro ka basket ka man. Sa sports makita tagid na kung wala pa pandemic makita tagid nga Greg grabe kay active masinta di mo butang nga sa sports amo na nga do kami nga youth do wala gid gintayan nitong Greg. No. No. Ang ang mental health guro, anong masiling mo? Nakaagi ka man nga nakaupod Sa ka? mental health kung may mga may mga seminar about man sa mental health nga nakabulig man namon. Oo, no, kiti kakuunta medyo magaba ka hugbin para sa imo SKB kagawad. Ti ang iban pagit nga mga hugbin natural na sa nga daw medyo ang inyong balatyagon impulse na mo natural na sa nga daw kung akik ka dayon hindi para kung daw para sa mga edad namon nga daw 1, 2, 3, 4 daw isip ka na hindi ka pwede mangakig dayon daw mapakalma ka na jutay pero ang youth daw medyo malipot-lipot gawa ang pasensya. Pero namin na nga may mental health ng programa si Congressman Gregas sa Taya para kamo mismo nga mga kabataan bala maski paano mangin kamo haw makakop ka mo sa mga kung may problema nga mag-aabot sa inyo kabuhi. Sakto na? Sakto sir. Ano pa kita sir ang pwede matugang? Yes. Sir Jonald. Maging share na siya sa akin one time. I think that was 3 months ago. Basta last year, December. We talked about how Congressman Greg Sataya nga nag-reach out sa tanan nga mga nadulaan sing ubra nga really started during the height of pandemic. Yeah. So, amo tong sang last ngaging share yang nga nakita niya, nga gitawag niya gid sa akon, that was ang isagal iniyakaw po nga kagawad. Then Carl told me nga grabe ang mga nadulaan sa ubra, especially ang mga nasudan sa pabrika, nasaradaan sila mga kumpanya, at least may napianpihan sila. And that was our Dolly Tupad sa ilang barangay. Nakabuligid ang Dolly Tupad maski paano. Yes, sir. Hello, Kagawad. SK Kagawad. Hello, sir. Okay, kadako ko daw sa inyo barangay. Maghambal kang barangay sumag. Dako gidya, hindi bala? Yes, sir. Sir, kung magkato ko daw sa inyo barangay, anong pwede mo ipabugal sa inyo barangay nga pwede natin lagawan? Ang amon nga bago nga esplanada. Ang bago nga esplanade nga, ging tingwaan nga mapatigayon ni Congressman Greg. Ay. Tahom to sir. Baka pwede na son. Pwede talaga guro sir kapangapi, no? Ay na to. Namin pakatawhay mo. Yes. Oo. Kagkarami nga lagaw-lagawan bala daw. Inang siling mo mamuni-muni ko di anay diri lang ko anay
nami nga may amumanta na nga counterpart no nga Esplanades kasi ang tutong sa ato neighboring city man sikat man tila Esplanades ti at least may ari man ta di sa Bacolod di gid patigayon ni Congressman Greg Gasataya kanami no nga ti sa medical ara sa scholarship nga importante gid ara man sa atong Mga mental obrano. ara sa sir no yes sir ano pang madugang mo Ang yes sir oh, Oh. Ken dagdara ako sa sir. Okay. Sir John Rod, Yes. basi may Carl, ako one thing Dugang? lang. You know what, Sir Rod? Bilang pamatanon, diri sa syudad sa Bacolod, amo to kagina na mentionar ni SK Kagawad Carl Benedicto, no? Nga nakita niya kung paano nag-connect si Congressman Greg Gasataya sa mga pamatanon. Kag Yeah. nakabalyagid, nga ikot ko gid, nga wala yagid ng babayan ng mga youth. I think isa ina sa pinakagusto ko gid nga pamangkot bilang isa no Carl nga isa ka pamatanon nga gapanguna man no sang liderato sa mga pamatanon dira sa Barangay Sumag. Paano mo nakita ang character development sang tanan nga pamatanon kay ging connecta ini siya sa programa ni Congressman Greg Gasataya? Paano mo ma-relate ang imo nga self bilang ikaw SK Kagawad dira sa Sumag sa liderato man ni Congressman Greg Gasataya? Yes, Carl? Carl? Makonect ko lang sa nung ng kaya linsong wala ko pandemic nakita ko nagid kung ano bla ang pag serbisyo ni Kong Greg Samon nga wala gid gabag ko. Wow. Kanami. Wala pa pandemic. Yes sir nang halimbawa na kung anong makita ko kay Kong Greg sa subong ara gid jed ako. Wala gid kami pabayan ni Kong Greg nga mga youth blaw. Wow. Kanami. Wala kami ginpabayan. Katahom ng mga tinaga. Very inspiring pamatian. And Carl, anong ma-share mo sa mga pamatanon subong ati parehas naton tatlo ni Sir Rod? Ikaw wala yung pamatanon. Pagay! Tatay niyo, kuya. Counted ko na Sir Rod. Magulaw pa ko gani kay Congress. Counted ko na Sir Rod ang yang by heart. Sige. Tama na ko, no? Anyway, Carl, ako personally, Sir Rod, we have a lot of experiences, encounters with Congressman Greg Gasataya. But sa perspective naman sang isa ka Carl Gerard Benedicto, anong ma-share mo sa mga pamatanon about Congressman Greg Gasataya? And why is it nga kinahanglan naton mag-stay tuned o kumbaga mag-connect sa mga programa nga iya ginalunsar parte sa mga pamatanon? Yes, Carl? Ako ma-share ko nga bilang ako nang as a student na lang kay sa times nga siyempre struggle man ta nang at least ara sa tong Greg nga nakabulig tapon kaya sa times nga nag-pandemic do ka financial struggle guys nga ara man Japon tong Greg nga nag-offer nagbulig sang sa amon nga assistance hindi lang assistance nga tag sa mga obra para sa iban nga nadulaan na obra. Kanami. Katawa pala. Kako na yan. Ito ang emotion ko. Gid? Actually, Kanami Sir sa Rod, imo, Carl, na pangambal. Kasinsero, gid ya. kung mabalaan mo, Sir Rod, ang iyang statement gahalin sa iya tagay puson kay mamatsagan ta dibi. No. Mas ara kadakal sa sumag sa bang akon Dari ka listopad namin. Kanami. Kagti, wow, ang una ko ring impresyon, si Carlo, grabe. Sa ngalan mo palang, Carl Gerald, dugangan pa sa pinido mo nga, Benedicto, si Kuwa, ano ni? kadako nga pamilya. Sa ulo ko, dako ni gulo nga pamilya mo. Pero kanami nga, ti, ikaw bala, masiling naton, pamatanon man nga nagpamatuod kung ano kaayo ni Kong Greg Gasataya. Nga hindi lang niya sang tion nga kinahanglanon sa kundi sa tion gidya nga maski ano pa man da ara lang gid sa nga ara lang gid sa ang iya presensya mabatsyagan naton tanan-tanan. Wala pa pandemic na ba siya ako na yung ara si Kong Greg Oh! Wala pa pandemic ha, wala pa pandemic. I-take note na Sir Rod, wala pa Wala pandemic. pa pandemic ka. Kag saksi man tara Sir Rod. Correct. Oh.
Ay, Amo na gani nga ako, kapatig ko na sa scholarship na yun niya. Kaya na balang kanta, bala kayo nga, bata sang driver, halin gid sama sa nagtutom, naghandom, nag-eskwela, na subong palangga ta sa nga, kongresista. Siya nagyan niya, nga subong kita nga nagaani, bala ang mga parehas inyo nga mga kabataan subong. O, te, Carl, ano pang pwede mo madugang kagti ang pangulhiguro, ang pagpanamyaw mo sa imo, mga good friends sa sumag. Carl? Mga good friends ko sa sumag. Supportaran taga ato nga congressman na para sa mga programa, kamayuhan. kamayuhan. Yan. Oo. Yes. Basi gusto mo grito ni mo, amiga. Basi Tapos lang dahil sa akong may gagli. Nabalaan mo kita yun, Sir Rod. may kiliti mo, may itik nga jutay. Thank you, gid Carla. Kaging mo kami sa Thank you. Oo, sa nami mga pig kami din ni SK kagawad man John daw Andrade si mo Ay, sa Esplanade. Oh, Dito, gin. madala lang ta 3-in-1 yung kape. Yes, madara na pulungkuhan. Oo. Ang Hindi. di-mute, ang lang kape sa... Ako, Sir Rod, balo ka sa kapwa ko man mga SK Kagawads, amo ning isa ka banding namon nga na buo man tungod sa liderato man ni Congressman Greg Sataya nang we got to have a beautiful get-together banding nga makabal ko la even as ta subong we get to connect usually for example mga random lang be kapit tita mo na ko na utang sa iya Sir Rod mabawig ko na sa iya kay balo ka sang last Thursday ato bala Carl. God bless you, Carla. God bless you. Kag thank you, Gid. Nga, maski in short notice, pasugtan na mo gid kami nga makaupod ka namon subong ni Sir Jonald. Ha? Salamat gid sa imo. Halong ka pirmi, ha? Halong gyapon na, maski masiling ta sa daw medyo gamay na gid man, kag nagakadula na si COVID. Pero ang paghalong aton gid nga himuon kaya mo man gusto ni Congressman mamahalo ng gitagyapon ang mga safety protocol sa sundon tagid gyapon ha maski yes thank you so much madamo nga salamat sa imo Sir Jonald anong parting words mo sa iya. Yes, Carl, ako bilang kaupod mo man diri sa kumbaga sa industriya sa serbisyo publiko gapati ko Carl nga one day ang ining mga programa nga ginaduso ni Congressman Greg Sataya para sa mga pamatanon mapa-insyende takag maparealisar sa ila nga para ni sa ila kag let's do it together kay tibala ko Sir Rod ang mga programa nga ini ginatugyan man sa mga pamatanon kay nagapatisikong sa mga pamatanon. Okay, Carl, thank you so much. Thank you so much, sir. Yeah, God bless you and soon I wish to see you at the same time kag mga pita na ni Jonald. God bless. Yes, sir. Salamat. Yes, sir. Salamat. Okay, there you go. SK Kagawad Carl Gerald Benedicto. Mabalaan magibala Sir Jonald nga matinhaon nga tingog, sincero nga tingog, wala yung ako nano. Ti nga gaw na taki parang may enough time pa ta. Abi mo sa nagligad to be no, sang pagdebate na matigig ko to. Ako man, Sir Yeah, Rod. gabi. Ko mahanga ako kay Kong Greg. Kay ang ako niya, isa lang ka, gamay lang at tinaga, magsabat sa on point. Yes. Amunang na nami. Ang kasi, wow, grabe nga. On point, gidya. Wala usik mo. Yes. All corners covered. Amunang na nami. Yes, Ko. do na Swak na shoot swak. na amo gito Sir Rod. Actually Sir Rod, may ara ko gali isa ka gusto lang i-highlight nga pamangkot sa iya nga very important kag para sa akon subong applicable man. So halin sa isa ni ka panelist no, what would cause you to fail as a congressman? Ay, nami ako to. Gapalit yung playbook ko gito ya Sir Rod kay amo ko grabe ba? Oo. Kung ikaw nagapati nga ikaw lang ang kahibalusang tanan. Yes. Ikaw lang ang maalam. Ikaw lang ang ay na ba lang Yes. believe ka sa sarili mo? O ano Yes, ka rin sabat? quote in quote, Sir Rod. Sige. The moment, liwata, pamangkot, what would cause you to fail as a congressman? Yeah. Ang sabat,
sabat ni Congressman Greg Acete, the moment na madula ka na sa imo pagbatsyag sa pumuluyo sa nagakatabo, and the moment as congressman or a leader or any government official for that matter, the moment na paminsaron mo nga ikaw lang permi insakto, ikaw lang permi ang nakabalok, ikaw lang permi ang makahatag solusyon sa problema, definitely you will doom to fail. Yeah! Palakpak! Amo na consultative gid saya gapamati sa amo na mo being a good leader, you are a very good listener Yes. as well. Kag nakita kita Sir Rod, few months ago, nag-post ko isa ka hinunanon sa mga ihibalo sa Yeah. aton mga pumuluyo diri sa syudad sa Bacolod nga na-share man niya sang debate nga maghimo laye, maghimo isa ka hagna o kon bill, hindi lang pwede nga ikaw lang. Yeah. Ang ginahimo bilang isa ka kongresista, nagakonsulta ikaw Correct. para maintindihan mo ang matutuod nga sitwasyon kag problema. I guess the right word for that is empathy bala mo. Yes. Gabatsyag ka. Yes. Gabatsyag kaya mo na importante. Kaya mo na nanaming-an ko kay Congreg. Yes. Hambalong ta ka mambal ka muda nga ang inyong burial, inyong financial, inyong hospitalization, medical ninyo, ang inyong mental health, ang inyong scholarship, Chedban o kung masiling naton nga TESDA, ang tanan bala covered, pero mapati ka nga ara sa sportsman, tandog man ang sports, kag kami, ako mismo, makasiling nga sa entertainment world. Kaya dira ko yun na bilong nga sektor. Nga inang wala mo bala ginapanumdum nga labuton niya pa ka, pero nalabot ya ka nga kanami-nami. Ti amo na bala masiling ko nga, well, lifetime nga appreciation kuya kay Congressman Greg Casataya. Yes, you know what, Sir Rod? Upon hearing that answer, kay ti yara kita dito sa sulod gid mismo ha, sang iktos. Kay ti ang aton nga mga kaupod man, nakita ko ang mata ni Congressman Greg Casataya, balok kagis sa mata gakakita ang sinseridad. Correct. Samtang nagasabat siya, ginasabat yung pamangkot, directly man mismo sa isa ka panelist nga namangkot, nagplindog playbook ko, Sir Rod. Dito ko ginabatsyagan, nga bilang isa ka congressman, siya, para sa ikatatlo man nga termino, kag sa iya man nga naaguman ang pag hinunanon man no, sa mga nagkalain-lain nga sektor diri sa aton komunidad diri sa Bacolod, nakita tagid kung paano niya ginakonsulta ang mga hagna nga iya ginapatigayon. Balo ka Sir Rod, Correct. magpungko ka sa kongreso, hindi lang niya pwede nga gapakyut-kyut ka lang, Correct, hindi niya correct. pwede nga ging pili ka sa tawo para sa imo okay na. Ang kay Congressman Greg Casataya nakita naton nga ang iya tagipusoon, iya paminsaron, ang iya nga ihibalo, gingkuha niya gid tanan sa Ginoo, kaging sentro niya gid sa kung ano gid bala ang kinanlanon sa mga pumuluyo. Hindi niya pwede Sir Rod nga magnaagna ka lang to nga wala lang. Oo. Dapat may unod, substantial kayo, informative, and at the same time, helpful at the end of the day. Kag mismo si SK Kagawad Gerald, nagpamatuod ya, wala nga kunano. Yes. Balya, wala pa. taya pandemic. Nan. Ara, gid saya. Nan. Kag Amo gina- nagsigi lang saya. Yes. Amo nang namian ko gid nga masiling ko. Wow, kanami gid sang performance ni Kong Greg Casataya. Wala pag duwa-duwaya. Yes. Wala gapati ko yung 100%. Kag kanami because hindi lang niya kita ang nagapamatuod Yeah. sini. Right after sang hindi tama na maligaran kay tungod sa isa ka pagdebatihay, mayara kita may gina-clarify. So isa si SK Kagawad Carl Benedicto sa na-clarify. Correct. Wala pa pandemya, nag-ubra padayon si Congressman Greg Kapabaktiyan Casataya. kasi kadansing yung presensya. Yes, kag Oo. makita mo kag pareho sa imo Sir Rod sa entertainment industry, never gid siya nalipat nga ulik doon ang isa sa pinakadako nga sektor nga nadulaan gid sing pangitan-an sang nag-abot ang COVID-19. Correct. Ito nag-zero. Gito kami mo. Ay, go gitong mga bakal live entertainment, hosting sa mga events, mapakasal, mapa-birthday, da nga iya sa senior citizen, pakadto sa The View. Ano na bala? Sus. Ara si Kong Greg yang ati nakibot ko nga. Wow. Salamat kid Lord naman na bala liwat-liwat. Wala ko na iya mamahuya. Wala ko na iya
kaapoy share sa tanan niya sang amo nga naagyan. Basi may gusto ka ni nga tamyawon kita ang oras ta madasigid. Yes, ginatamyo ako gali ang kaupod ko sa sangguni ang kabataan sa Barangay 5 Airport. Hello, SK Kagawad Julio Agravante, SK Kagawad May Bailon, SK Kagawad Julio Anthony Pansoy, Dichin Atienza, Chantal Vargas, kay Riv, kay April, kay Stephanie, kay Christine, kay Grayden, kay Capro Sinidisito, hello, kay SK Sherman may kay Ella Perma, so padayon lang kita, bes. Makipakit Anayta, gawang si Carl, pakapi sa Esplanade. Anyway, ako yung Sir Rod, bilang isa ka mamatanon, ako gusto ko gid-emphasize, no, nga during sang amo tong debate, nagsaamo na kanami, kay hindi lang niya kita ang nagapamatuod, kundi ang tanan nga mga nabuligan sa mga programa ni Congressman Greg Gasataya. So aton ginapahibalo tagid ang mga pumuluyo nga amo sini anay ang mga programa ni Congressman Greg Gasataya nga sang siya naging congressman nga nagpungko, no, natinguhaan gid ang tanan nga mga programa nga mapatigayon, hindi because para may anong opisya, kundi amo gining iya nga tinutuyo kag tinatan-aw nga mas madamo ang mabuligan, mas madamo ang malabutan nga mga paningmalay. Wow, muna to. Diya kay si PJ, pag lumutan ka lantaw ko na, nablos ko man na. Ano sinoro? Sige, Hil Habir, Melma Galido Casper, Kaga Smile, Lisa Hope. Hello, maayong udto sa imo. Well, amo ginayang life ti aya. Kag ako ya masiling na ako niya padayon lang tagyapon pangamuyo kag kapisan upod na iya importante gina kag amo na gani nga sa masiling naton sa aton nga pagpadayon sa pagpangalagad kag dira sa congressional office. Sige lang tayo, Jonald. Yes. No matter what, kay natural lang man yung may ara nga lain nga mga aton nga mga amigo nga hindi na madula, may lain man sila nga mga tinutuyo. Basta padayon lang ta. Smile lang kid kay isa man nga mga gintudlo sa aton ni Congressman Greg Gasataya nga dapat kalmado lang ta. Iho mo lang ta kay ma-reflect mo nagyapon sa liderato kung kita mismo mahimo sang mga tika nga daw hindi amo. Ano Yes. lang padayon lang gid ya. Yes. Mapainubuson. Yes. Kag number one niya gina nga very visible nga character. Yeah. Wala ka katublag sa kung ano man ang mga ginabato, nga mga mga malain nga istorya, mga wala ka matuuran, pero amo ini mo kakabuhi kita diri sa kalibutan hindi para sa mga tao nga amusad to. Yeah. Kundi para sa aton mission bilang kita ari kita kulam lang maning kabuhi ta Correct. kag ang kalibutan. Malagi lang tadi tanan. Amo gani. Oo. So that's why Sir Rod, nagapati kita nga bilang isa sa ginapatihan gid naton nga instrumento sa Ginoo si Congressman Greg Gasataya. Ang iya mga hinimuan wala iya ini ginaangkon because siya ang congressman. Correct. Ginahimo iya ini tanan kay amo ini ang iya tinutuyo kag plano, programa nga gusto niya ang maabot ang isa kaadlaw ang tagsa ka panimalay mangin malapit gid sa sahi sang pampogobyerno kag liderato nga may ara siya. He touched so many lives. Ang mga Yes. importante, gid, especially kamo nga mga youth. Yes. Nga as early as, ara kamo sa mga teenage life nyo, early 20s, and yet ara na si Kong Greg nga nakahangop sang mga tinutuyo nga maayo para sa inyo. Amo na permi nga katandog ta ang balanta sang mga gina-interview ta about the scholarships. Kaya siyempre hindi man kita nan ma-cover mo. Natural lang na sa kaya may ara man set nga rule ang ano mo. Magambal ka ang ton nga Ched, hindi bala? Yes. May ara correct na iban sa- nga ako totoo lang nagpalapit sa ako ng akon nga kasin. Ganun parang kakuman siya. Kulangga. Hindi naman naguro pwede si nabino. Kasi your husband is working in Saudi. Tapos ikaw you're working as well here in Bacolod. So you're earning more than enough. So kung pwede, pasensyahan talang ihatag talang sa mas Oo. pigato gid nga daw hindi nagid nga ti. Amo nabing bracket mambal nga 400,000 pesos dapat ang income annually. 400,000
Di iba niya siyempre nga pamilya, galalapaw naman niya 400,000 ang income mo. Annually, di ba la? So, Yes, sir. natural na sa nga may ginasunod kita nga rules and regulations nga kung hindi pwede hindi ta pwede nga ipilit gid. Yes. Oo. Actually, Sir Rod, biskan usually, may marat na magkato sa atong opisina, ginaklaro tagid. Because Correct. hindi ta gusto nga, hindi sila ang aton be, ginapa isa-isa ta sa ila. Kung may chimpo, pagid nga dako, ginaplastar gid naton. Amo na nga kami nagaayo gid no, nga kung gusto nato maklaruhan sa mga programa, proceed gid kita sa opisina. Kaya para at least maklaruhan, maplastar sa imo, kag at least ang ihibalo mo, pwede mo ma-share sa mga gusto man mag-avail sa Correct. program. Importante ginaya. Amo na nga ang aton opisina nahamtang sa para liwat-liwat bala nila. High Strip 3 no sa Circumferential Road diri sa may Villa Angela nga building sa tubangan lang yun Sir Rod sang isa ka call center sa panasyating nga call center Yeah. sa Tubang. So masapos ina kung usually aton mga ginasakyan nga home site nga salakyan pwede kita makaayo sa ilang manong driver basi pwede mo lang kami mapapara lang sa opisina ni Congressman Greg kasi kay kabalo na gid dayon. Correct. Kag Kabalo. gid kaning front man to ning makikanta. Isa ka matahom nga Yes, si Miss Mel. Ngati gwapa na, soft spoken pa. Yes. Kag at sa una kakadto ko da wala ko gapakilala. Ano ya, wala, kundi, siyempre, hindi man ko nilabi kilala. Eh, that time, mga early on pa bala. Pero, gatisting ko pala on my own. Kanami, gidya nga ti, wala ka bala nila yung, sir, good morning. Okay, sir, pwede lang nga ka pungko, kagkahulat-hulat gamay. Na, amo nang nami nga, na, ano ko, ako na experiensyahan mismo. So, Jonal, pangayo lang kita permi, kag, mga yuta sa tanan nga mga taga Bacolod man nga mga muyo ta para sa aton mga utod sa Taal Volcano naman nga Yes. nag-alboruto. Nabasahan ko siya this morning lang. This morning lang. Damo naman, di ba? Yes. Libo naman ang gin-evacuate ito. Ang Batanes nga gintayog man sang 5.2 magnitude nga linog. Yes. Kapudlay tapos may big time oil price hike naman kuno nga aton palabuton sa ini nga Martes, no? Kabudlay wala ta sa lakyan pero kita gapatyag mo, no? Oo. Amo na ko kay saga sakay ko bilin ba patabuan taxi. Nakita ko na bi ang akon balayran ara sa natawag nga 61 pesos. Kisa ginabala ko na ng driver nga kung siya akong kwarta nung gaila ko pa intino napasubrahan ko na lang kay siyempre ginchindita nga ang tanan gasaka. Ikaw kakanto ka sa Libertad nga makibot ka sa presyo sa mga balaklon nga wala man ni ganubo. Natural gasaka lang Yes. gasaka. Pero honestly, actually, Sir Rod, hindi ako ang gakadtugid sa Libertad. Gaupod lang. Actually, ang akon gid nga Iloy, ang ginatamyo ko dagali si hello, si kay na Jamila. Actually, kis asya Hello. ginaang nga palibertad ga bakal siya utan-utan. Tigad pa dugang-dugang masasimo maski paano kay Yes. gasaka tanan natural Yes, na. amo na gani nga kung kaisa magbakal to siya makapuli, mahal na gid ang Oo, amo gyud amuni, nagmahal na gid ang makambal amuni. sila muna oo. So, upod man dira no, makarelate kina ari si Ma'am Lara Hernando. Doon ako, ako magbasa sang comment ya. Basta I love you Hello, ma'am. kay Rich Mark, kay Rich Mark, ako ay Sing Jonas. Ay, punta ni sa SSG sa una, no? Hello. Good afternoon sa inyo tanan. May meeting Hello. sa ng Federation Association of Officers bilang FAAC sa Talisay City sa Kamsi. Okay. So wala ko itong gani ka-attend man kay siyempre may duty To 10 today. a.m., I think. Kaya oo, pero Ah. alang-alangon ko na kay travel time, wala tayo sa lakyan. Gani. Okay, so ang uli mo nga pagpanamyaw kay daw time ta nagid guro. Yes. Go ka na sa oras. Yes, ako bilang isa ka pamatanon, gakabuhi gid para sa mga pagbulig no kag serbisyo publiko nga insyakto ilabi na sa tanan kumbaga ikamayo gid para sa tanan. Hello kay Shoji Prologo, hello. Ako nagapati bilang isa ka pamatanon ang ini mga programa, plataporma
kag mga hagna nga aton nga naaguma na subong isa ini ka pamatuod nga ang Ginoo ginahimo gid instrumento si Congressman Greg Asataya sa pagbulig aton ini buylugan aton ini insyendihon kag as much as possible maupod kita sa isa kanon-anon nga insyakto kag ara sa kamatuoran lang ang padayon gid nga kagkubos nyo nga alagad Jonel Andrade kaupod gid no sa pagpati sa mga programa sang pinalangga nga Congressman Greg Asataya. Amen to that! Kag si Elmer sa masad sa Galida. Oh, Mer, kapamati gid sa kuno permi gid sa aton. Elmer, kabalo ko maski hindi ka pa message sa akon ginapahanumdo mo ko permi. Okay, wala na kita sang oras. So, salamat gid liwat. Kagapasalamat man siyempre si Kong Greg Asataya. So, da naman ko ni Jonald. So, Jonald, there we go. Yes. Basta may dugang ka, okay na? May pabol? Okay na. Sige. Okay, here we go. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio! This new sponsorship is brought to you.